Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha kagatapos ang NPA patay sa engkwentro sa syudad sang Himaylan. 122 arestado sa Comelec gun ban sa Western Visayas. Sa balita national, COMELEC nanawagan sa NBI, ipagawa ang resulta sa ilang investigasyon angot sa ginaligar security breach. Presidente Duterte birthday wish ang matinlo patas kag tampad nga eleksyon. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Marso 28, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Direction Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma di gobyerno. Good morning mga ka-aksyon, good morning Action Doors, and happy Monday. Yes, good morning Action Boy. Kag sa mga ka-aksyon ta nga nagapamati via Facebook and YouTube, maayong aga mga ka-aksyon. Yes, so kag subong is March 28. Yes, Apat na lang kadlaw, tapos na naman ang bulan sang Marso. Yes, Action Boy. Kag happy birthday kay Presidente Rodrigo Duterte, Ay, Action Boy. Pres, niya happy today. birthday, Pres Yes. Kamakit-anay lang mo karon ba, no? See you later. See you later, Pres. Galing pag-abot mo to si Presidente Duterte. Dahil ito kina-birthday, do munggos na siya kag... Ha? Munggos na kagisda ang ginanda. Yan do okay na sa... Munggus man? Munggos ba lang nga may kalabasa? Munggo ba? Munggo. Damo nga munggo. Oo. Kaya Munggos. munggos na tawag sa mo. Ay, Sa mo na nga luto. Hindi nga alam nga. Kaya kung baga gintinggop na lang kalabasa, balato mong kagato yung munggos na lang. Ah. Correct? March, ano sa mga? 20? 28. So, 28 happy subong. birthday kay Presidente Rodrigo Duterte. Gani sila gani. Press, happy birthday Yes, sa ima. Presilu, happy birthday. Pila na sa? 76, bala mo? 76? Oh, 76 na siya. Sige kung ano Sa ba mga ka-aksyon na tamyawon, tabla na mga ka-aksyon, tabla action boy, nga Yes. nag-aupod sa aton, sini nga aga. Good morning, Gid, kay Herdy Liza Castillo Mahilom. Good morning, watching from DSB or Don Salvador Benedicto. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning man Dennis. Kay JR, Plagtiosa Hepana, good morning. Ayan ang gati. Abi ko may tingog na da. Michael Cordero, good morning man. Good morning lang sa iya ko na asawa nga si Sol Cordero. Oy, good morning and happy Monday gid sa inyo mga ka-aksyon. So gamay na lang gid, 42 days na lang bla Action Boy ng election na. Wow. So Asig, no? ang mga ang mga ka-aksyon tada nga dumadumugay na gid, punggi-punggi nyo lang kay after 42 days tapos ng eleksyon. Gani man. Di kamo yan nakadumugay kamo. Nakadumugay kamo yang nga duwaya sa ano ya ti. kuwan lang bala. Hindi nami. Okay? Way gani gaaway ang kandidato kamo inyo yung mga supporters kamo yang Gani kamo yang gabaka-baka way makamuda sweldo. Ay. Lain Diba? basta pa kita Ay, do. Ano to? Oh, ano Way na pa. to? Way pa. Nasun kuan bala na ang intindihan dahil tabla isa kag isa bala. Oo. You have your work, we have our work. Yes, correct. Oo, Diba? so intindihan lang trabaho mo da nga ikaw nagakampanya kapatay-patay din intindihan man amon trabaho. Inintindihan nay tanan. Oo. Wag na problema, basta may intindihan nay lang. Anyway, sige lang Standby kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05 sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang duha ka miyembro sa Communist Party of the Philippines, New People's Army sa engkwentro nga nagluntad sa sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan, siyudad sa Himamaylan sa naligan ni nga Marso 26. Ang engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag ginamanta 5 ka makatapos ang NPA. Ang nagluntad na las 3:10 ang takna sang hapon, sila naglawig ini sang 5 ka minutos. Na-recover sa engkwentro ang isa ka granada, medical kit, 9 ka shotgun ammunition, isa ka scope kag madamo nga subversibo nga dokumento. Na-recover man ang shabu ka mga paraphernalia sa kagamitan sang NPA. Suno sa press release ng paggawa sang Philippine Army, may ma-report sila nga nabaton nga mga lider sang terorista nga grupo ang nagagamit na sa karon sang illegal nga droga, agud din ganihon kag ma-control psychologically ang ilang mga miyembro. Sunod kay Major General Benedict Arevalo, ang sunod-sunod ng enkwentro sa Isla Sang Negros ang dapat magserve nga eye-opener sa mga nabilin nga makatapos ang NPA nga nagadumili sa gyapon nga kung nagapamalibad sa gyapon nga mag-surrender sa gobyerno kag mga buhi sang normal upod nila pamilya. Ginakabig man ni Arevalo nga makaalarma nga ginapilit sa mga terorista nga grupo nga mag-usar sa illegal nga droga ang ilang nga mga miyembro. 122 na nagkaladakpan nga naglapas sa Comelec gun ban sa bugos nga Western Visayas humalin sa Enero 9 o kunang adlaw sa pag-upisa sang eleksyon na period. 48 diri ang gikan sa Negros Occidental, 20 sa Iloilo Province, 15 sa Aklan, 12 sa Iloilo City, tag-siyam sa Capiz kag Bacolod City, 5 sa Antique kag 4 sa Guimaras. Base sa records sang Police Regional Office 6, 70 ka armas kag 61 ka patalom ana kumpiskar sang kapulisan sa mga violators. Una na ang ginpayag sang PRO6 nga nagapadayon ng ilang ginapatuman nga checkpoint sa nagkalain-lain nga lugar sa Region 6 agud masiguro ang malinong kag matawhay nga eleksyon sa Mayo 9. Ang gun ban ang magatakop sa Hunyo 8, 2022. Nagdangat naman sa 119 ka mga armas ang na-recover sa kapulisan sa Police Regional Office 6 umpisa Enero 9 tubtob Marso 25 kadungan ni sa pagtutuman sa Comelec gun ban. Suno kay PRO6 Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, nagpanguna ang probinsya sa Negros Occidental sa may pinakamadamo nga naresto nga nagdangat tanan sa 51. Samtang nagapangaduha naman ang probinsya sa Iloilo. Siyam naman ang naglalakpan sa Bacolod City Police Office. Duha man ni Solis nga ang kalabanan sa mga nakuhaan sa illegal nga armas ang nagikan sa mga checkpoints nga ginapatigayon sa kapulisan samtang iban na recover paagi sa police response. Ginpahagman ni Solis nga ang mga natakpan ang lunsay na pasakanas ang kaso nga paglapas sa Comelec gun ban. Nadakpan man ang anom ka mga mangingisda sa territorial waters sa syudad sa Himamaylan, Negros Occidental. Ang mga iniya mo Sanday Limuel Casiple, 34 anyos, Georgie Grijaldo, 18 anyos, Mark Bantillan, 29 anyos, Kevin Villanueva, 29 anyos, Ray Portante, 47 anyos, kag Alan Bantilan, 40 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga syudad. Sunod sa Himamaylan na police station, nagpatigayon sa seaborne patrolling ang bantay dagat sa kapulisan, kag nadakpan ang mga suspect nagpatigayon sang illegal nga pagpangisda. Nakumpiskar sa ilang anong ka motorized bangka kag fishnet, laki pa iban pangagamit sa pagpangisda. Ang mga suspect ang napreso karon sa custodial facility sang Himamaylan Police Station. Samtang preso naman karon sa custodial facility sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Bacolod City Field Unit ang isa kanay overseas Filipino worker matapos narakpan sa buy-bust operation sa kahapon sa barangay Montevista, siyudad sa Bacolod. Ang naaresto ginkilala kay Alan Oman, 44 anyos, kag residente sa Charito Heights Subdivision sa barangay Granada. Suno kay Police Major Chris Athemos Diwaras, ang hepe sa CIDG Bacolod, paagi sa ukon na paglansar sa Uplan Omega, nadakpan si Oman matapos na aktuhan nga nagbaligya sang armas sa pulis. Na-recover sa otoridad ang isa ka unit sa caliber 38 revolver, Smith & Wesson, nga may anom ini ka mga bala. Nakuha man sa iya ang isa ka Honda Click motorcycle, nga ginapatihan ginausar sa illegal nga transaksyon.
Pangunahan naman kahapon ni Bureau of Fire Protection kon BFP 6 Regional Director Chief and Superintendent Jerry Candido ang duha ka adlaw nga exhibit and exposition of Bacolod City Fire Station sa SM City Bacolod kagasuro kay Chief Inspector Rodel Legaspi naging inspirasyon sa mga bombero ang eksperyensya ni Candido bilang firefighter nga nag-umpisa sa ranggo nga FO1 tubtob na labot ang 1-star rank. Ginpahayag man ni Legaspi nga ini nga hilikoton nakabahin pa sang long month celebration sa BFP BFP Fire Prevention Month sa tuyo nga makahatag man inspirasyon sa mga pumuluyo ilabi na sa mga kabataan anggot sa kabuhi sa mga bumbero kagang papel sa maini sa pagpakig-away sa kalayo. Comelec nanawagan sa NBI nga ipagawa ang resulta sa ilang investigasyon angot sa giniligar security breach. Kantang Presidente Duterte ang iyang birthday wish kuno matinlo patas kag tampad nga eleksyon 2022. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to
Sakay Christopher Corsiga. Hindi ko Masmela. Masmela, good morning. Kagra kay Jobert Aliaga, good morning kuno sa PNB La Carlota. Sakay teacher Romela Ilustre Arevalo. Good Maayong morning. aga, good morning. Okay. Ano niya ako nga kuan man? Sige lang. Kay Ma'am Luing Melos, maayong aga man. Dira kag kay Melchor Melos. Si Cielo Arevalo, good morning man. Kag kay Excel Fay, no? Yes. Evelyn Nepomuceno, kag kay hindi ko makuan ba? Kay Rix, Valle Hermosa, Valermosa Vadivia. Paduginog para ano di ba? Badivia Paruhinog Pangantihon. Ay kadamo. Do ka ano Do kalaba. Kurt Nathaniel de la Torre sa Hacienda Guba, Central Maaw, sa Purok Dulunan da. Yes. Kag Action Boy magluwas sila nga birthday subong ni Presidente Duterte. Happy birthday man kay kay Miss Dolores Miranda. Ay, birthday Duman ni... sila birthday. birthday agla. Happy birthday to sa imo, ano? Yes. Dol, happy birthday sa imo. Dolores Miranda. Sang, Igita siya karon kay Kisadan galantaw na siya di kong tapos siya Zumba. sang Negros Now Daily. Yes. Good morning. Kay Ray Flores Baryoga, good morning man. Si Russell Villanueva, Utah. Good morning man. Faustino Capillo Navarro Jr., good morning man. Sa mga batchmate niya kuno sa ano ning J. Jose? J. Jose. J. Jose Gonzaga Elementary School, batch 92. Kag Bacolod City National High School, batch 96 naman. Maayong aga da sa mga ka-batchmate niya, no? Ni Faustino. Capillo Navarro Jr. Yes, oo. Kay Jordania Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, dira sa may Rochester, Minnesota. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Yvonne Buser, mayang aga. Sa mga nagapangapit dira, good morning kamo, good morning kamo dira. Mayo lang nga pagpangapi sa inyo tanan, ano? Kag sa Alagad Radio man, kag kay Alagad Kevin Henry sa Hinubaan, mayang aga man. Sa mga taga Hinubaan dira, Hinuban-ons, good morning dira sa inyo, no? Yes. Sa mga Salvadorians, Don Salvador Benedicto, good morning. Kag happy listening lang gyapon dira, no? Yes. Monday kita mga ka-aksyon. Monday bla do tingala ko lang iba niya ako yung Monday do ginakapoy ko yung Ginakapoy kaya akong Monday. oo, buta kay ang Sunday ko guro mo sako bla. Ang sa feeling ko Sunday mo guro daw mo ginang pinakapuno mga schedule. Yan do na stress ako gahapon sa mga program la kahapon Ay kalay. Ato lampat ka di ma. Sige lang mo ginangan no. Multitask. Amo ginakaga multitask. Gani man. Amo ginakon dugangan pagid sa mga dugangan to lang pang PM mo lang ang pang message ako mo to lang PM mo to lang partito sa konlaw sa to bala ang kagapon Dito kagid do na ano. Good Well, morning, Manaction Boy kay Christian Bea Dalisay, Jessica Francisco kag Noe Vargas. Good morning. Sige. Ario. Welski Kapero Lindayaw, good morning kuno. Greet siya lang asawa niya nga nagapanilhig. Kag sa papa niya Roman nga nagapangapi. Kapisan gid sang asawa ko. Ti ikaw yagano ka. Alam sa aton. Samtang asawa yaga panilhig siya yaga ano si Welski Kapisan gid sang asawa ko. Base ano siya Supervisor, basi ga support, ga supervise. Yato pa dayo. Nya daw hindi mo daw maubos daw ang kuno. Daw maubos ang baso ang higko ako daw, mga lagalapta daw na puti at least ginakuan niya, gina-recognize yung kapisan sa asawa. Kabay pa ang tanan gina-recognize. Muna. May ginahugutan ka Action Boy. May naghuhugutan sa Action Boy. Dili lang ko kakuha diha sa iya yung kuano. Nga palayag. Adra lang galit. Dili lang ko ya. Okay. Aga pa nga man siya kuno. Aga pa nga man siya. Di mayo na. Ayo.
Ang basing nga timpla, kape bla, sawa pao. Ay, kalain mo na. Ikaw kabalo ka magtimpla, kape Dors, no? Oo gusto mo timplahan ta kasubong? Wala ka lamay. Kapita na. Pure. Tapos wala pa na sala. Para gasapra-sapra. Ay, gaway pa butangan tubig. Ay, Na oo pulburon. na. Anong pulburon? Pulburon, coffee flavor. Ay, kalain. Do may balas lang malaw. Why ka panaguro ka kung kung ma-discover mo bala nga ang kape daw mo pulburon na be. Ha? Pumon pulburon. Oo na. Oo. Pwede na yan. Pwede na yan. Try May abi mo. na tunin na be. Sige, ito na. Or may mo kabi mga coffee cubes. Coffee cube. Di bala mga coffee cubes nga. Oo. Ibutang mo lang siya sa tubig ya. Ano na yan. Oo. Oh. Tigaling. Damyara na na. Meron na siya nga ginabutan nila. Abi ko katig-alam na iyang kape ya. Oh, ha? Abi ko katig-alam lang na nasa kadugay. Ito parang gitsibla pang timpla nga do cubes sa bla. Oo, kadamo na. Amyara na. May pa ko na drip pa lang ako nga na kuan eh. Oo. Sige Kaya, lang, okay lang na. Coffee cube, meron na. Sige. Standby sa mga balita lokal at na national. Show Balitang Bayan numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 23 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagapanawagan karon ang Commission on Elections sa National Bureau of Investigation ng ipagwang resulta sa investigasyon sa ginaligar security breach sa automated election system nga sa ginapanagyahan sa Smartmatic. Sunod kay Commissioner George Garcia, nagahulat pa ang COMELEC sa report sa NBI agon makahimo sang tikang ang komisyon may angot sa issue. Nagpahayag man si Garcia nga magapreparar ang COMELEC sang backup plan kung magluntad nga problema sa sistema. Sa karon, yara na sa kustodiya sang NBI ang empleyado sang Smartmatic nga ginaligar imbolbado sa ginaligar security breach. Birthday wish ni Presidente Rodrigo Duterte ang isa ka matinlo patas kag tampad nga piniliay sa Mayo 9, 2022. Si Duterte nagaselebra sa iya ka 76 nga kaadlawan subong nga adlaw Marso 28. Ginpalabot naman sang palasyo ang pagtamyaw kay Duterte kag ang pagpangamuyo nga mas makahatag sang maayo nga serbisyo ang presidente sa publiko. Suro kay Presidential Spokesperson Martin Andanar, magapatigayon sang simple nga selebrasyon si Duterte sa iya kaadlawan sa syudad sang Davao. Giin pagkamalaot naman sang asawa sang isa sa mga co-founders ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kung PDP Laban ang pag-endorso sang isa ka faksyon sa bata sang anay diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. nga karon nagapapili bilang presidente. Suno kay Lourdes Pimentel, asawa sang nagtiriwan nga si anay Senate President Nene Pimentel Jr., ang PDP Laban amo ang partido nga nagpakigbato bato sa diktador nga administrasyon ni Marcos nga nagpatay sang madamo ka Pinoy kang nagpangawat sa kaban sang gobyerno. Nagapangayo man sang pasaylo si Pimentel sa mga Pinoy bangod sang hindi mabatunan nga tikang sang Kusi faction sang PDP Laban.
Ginaligar pa ni Pimentel nga ang mga nagkawat sa kwarta sa pungsod ang nagkawat man sa partido nga may panindugan. Giringgan niyo man ni Pimentel ang mga butante nga hindi magpadala sa kwarta kag sa mga promesa sa pagpili sa pagabutuhon sa Mayo 9 nga eleksyon. Ginulan sa pagkamalaot ang Pulse Asia bangod sa ginaligar hindi scientific nga pamaagi sa pagpili sa mga lugar sa diin magakuha sang respondents para sa eleksyon akon sa mga election surveys ini. Suro kay ana MRT3 Manager Alvi Tangkol ang Pulse Asia ang partikular nga nagpahayag sa partikular na ang ila presidente nagpahayag nga wala ginatumod kag ginatun-an sang Pulse Asia ang mga lugar sa diin magakuha sang respondents. Ginpahayag ni Tangkol nga kung nagagamit ang survey sang random sampling hindi ini pwede nga saligan. Ginpayag niya nga dapat ginbase sang Pulse Asia ang sample size sini base sa kadakuon sa isa ka lugar sa baylo nga nagagamit sang random selection sa pagpili sa mga lugar. Sa mga duwa natin nga balita nasyonal, mahimo magsugod sa kanapusan nga simana sa Abril sining tuig 2022 ang pagbakuna sang 4th dose sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sino kay Department of Health Undersecretary Mierna Cabutahe, ginahulat na lamang sang gobyerno ang approval sa Emergency Use Authorization kag guidelines agud masiguran na ang vaccination sa 4th dose sa target group. Dugang pa ni Cabutahe, ginarekomendar sa mga eksperto nga ihatag ang ikapat nga dose sang bakuna sa high-risk kag vulnerable groups. Kalakip na diri ang mga frontline healthcare workers, senior citizens kag immunocompromised individuals. Sa karon nag-apply ng DOH para sa amendment sa EUA guidelines para sa pili nga mga bakuna nga mahimo gamiton para sa pagbakuna sang 4th o kunik apat nga dose. Nagpaandam ang Department of Health sa publiko sa mahimo epekto sa ikaing lawas nga matugas ang kemikal nga ginabugas ang Bulkan Taal. Sa isa ka Public Health Advisory, ginpayag sa DOH nga sulfur dioxide emissions kag ashfall ang nagagwa gikan sa baba sang bulkan nga tugas ang phreatomagnetic burst. Suno kay DOH o kung suno sa DOH ang sulfur dioxide ang makahalit sa respiratory system kag kabudlayan sa paginhawa. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 27. Good morning dira kay Teresa Linaha Kayaw. No? Kag thank you again Miss Jenkins sa 100 stars nga padala. Ino nga matiyan aton mga balita diri sa Action, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report second portion upod kay Action Fred Salanga. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.